Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Christian Tulot dinako nga nagaisanon siya nga nagpatay sa magpamilya sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub. Total liquor ban sa Bacolod, posible liwat ipatuman bangod sang pagsaka sa COVID cases sa syudad. Sa balita nasyonal, FDA ginrekomendar nga ibakuna sa 60 anyos pasaka ang AstraZeneca vaccine. PhilHealth nagpasiguro nga padasigon ang pagbayad sa Philippine Red Cross. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Abril 9, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Alright, good morning Action Boy. Kag sa aton Yes, good mga morning. action, happy Friday and thanks God it's Friday. Naman. Kay Friday. Yeah, Kaya kung so Thursday, wait ka thanks God is Thursday, oh. nag-thanks God mo ko Japan kaso wala mo nabatian kay day off ko. Ay, okay. Diba? Very good. Sige lang kay next mga day off record ko ganyan. Thanks God it's Thursday. April, ano subong nga 9. Araw Good. ng kagitingan, Araw ng Action kagitingan. Boy. That's why wala kita naka-uniform. Araw na mga magigiting. Hindi, kagitingan lang. Mga magigiting. Good morning kay Miss Homa Lumena, Rodlyn Alvarez Bayabado. Good morning man. Kay Barrioga Ray. Mayong aga kay Maceto Fago. Good morning. Alex Monteza. Good morning sa imo. Dennis Richard Tiboroma. Good morning man Dennis. Gina Morden. Mayong aga kay Robert Troma. Gina, Kay no? Morden. Oo. Okay. Kay Robert Troma, kay Libever, Salapante Francisco, dra sa may Riyadh. Lain man niya si Gina Torrevilla. Lain man na siya, Action okay, Boy. sige. Gina Banay Retita Torrevilla. Maayong aga po. Okay. Kay Jack Pinonggan, good morning man sa imo. Dra sa may Escalante City. Maayong buntag, Escalante. Kay Dina Magbato Malabago, good morning man. Pretty Mahilom, good morning. Si Action Boy. Maria Teresa Ofilenia, maing agaman. Sakay, sige. Kay Liza Cabrera. Thank you very much. Thank Nagpadala you. 45 stars. 45 stars. Kailan na itong stars na ko naman? Ito sobra na 13,000, no? Ang stars natin. Salamat gid sa mga nagpadala sa stars, no? Sa kay Sally De Sousa from Sam Village. Sa kay Beth Kiatson sa Bacoor, Cavite. Kay Melissa Montinola, classmate, good morning dira sa imo, no? Kay Elsa Nimoy, sa pamilya ko no sa Villatori family sa Kabakungan, kag diriman sa Cebu, maang buntag diha. Sa kay pila ni kabilog padala ni Ray Barrioga man, damo stars padala yan man, no? Lamat Galagati Gem, good morning. Felinora Oliveros, watching live sa Barangay Robles, La Castellana. Mary Grace Gingging Arroyo, good morning dira sa imo kay Natnat. Natnat aramanda no? Bebs Esmil, kapila na ni sa Blanakon mo dugay-dugay ba kon ko na ni sa mo. Sila. Si na lang si Migo mo wala bla. problema, Bebs.
Sige. lang. Live Fair sa Lapante Francisco. Kag kay Marjon Pilasol, good morning man. Sinto Surada Rose. Kay Nanay Julia Hurada, flight ko na sa Monday. Okay, naglisensya sa flight na sa Monday. Sige. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Standby sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginako ni Christian Tulot sa kapulisan nga siya lang isa ang nagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, misleading ang unang mga statements ng suspect nga may ginangot ning iban nga tao. Dungang pa ni Puerto, ilan na recover ang 6 ka mga cellphones ang mga biktima, kag pilang ka mga pagkabutang sa balayo ginatiniran sa suspect sa Don Salvador Benedicto. Dungang pa sa kapulisan, mismo si Christian ang nagtudlo sa kapulisan nga espading nga nagalaba sang 21 pulgadas kag martilyo ang ginusar sa krimen ang nakatago sa kusina. Ginakabig ni Puerto nga case solved ang kaso kagron ginaasikaso na ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga multiple murder with homicide batok kay Christian Tulot. Ang mga revelasyon niya kahina, daw misleading. May mga involved mga tao na implicate siya. Okay. So, panto ning lang to siya niya. So, imagination lang nga may alias bro. So, ang matuod na siya lagi sa niyang. Okay. Siya lang gini naging. Nag-reveal siya isa lang. Palang isa ang nagpatay sa 4. Siya lang. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Jory Puerto sa Police Station 8. Away sa propiedad ang nagapanguna nga motibo sa pagpamatay nga nagluntad sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Station Commander Police Major Jory Puerto, nagalain ang buot ni Christian Tulot sa iyang makatiyaan bungod na hisa ini sa mga pagkabutang sa ila puloy-an kag sa iya ginalegar hindi patas nga paghatag sa iya sa mga kinahanglanon kaangay na lamang sang kwarta. Nag-ako si Tulot nga siya nagkomiter sang krimen kag nagkuha sa mga personal nga kagamitan sang mga biktima. Kaso nga 4 counts of murder kag robbery ang pasaka nga kaso batok kay Tulot. Desidido naman ang pamilya sa mga biktima nga magpasaka sang kaso batok kay Christian Tulot nga suspect ni sa pagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya dira sa may Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Una nga gin-kumpirmar ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, nga ginako sa ilan ni Tulot nga siya lamang ang nagpatay sa 4 ka mga biktima. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Jonel Nombre, ang bana ni Jocelyn, nga isa sa mga biktima, yara na karon kunyari ni karon sa Legazpi Albay, kag posible hindi na ini makapauli sa Bacolod bangod lockdown man sa ilang lugar. Si Nombre ang nag-abot sa Bacolod sa Abril 1 kag nagbalik sa trabaho bilang crane operator sa local cargo ship sang Abril 4 Domingo sang matabo ang krimen. Gin pasaka na subong nga akon kahapon nga adlaw ang kaso illegal possession of prohibited drugs paglapas sa Republic Act 9165 batok kay Christian Tulot alias Dondon, 39 anyos, pumuluyo sang barangay Malagnabang, Banwas ng Concepcion, Iloilo. Si Tulot ang nag-isahanon nga suspect nga nagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya sa Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Si Tulot ang una gindakop sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto kag sang gindala sa Police Station 8. Nakuhaan ini sang 5 ka elongated heat sealed transparent plastic sa siya isang shabu. Una na ang ginpahayag ni Jonel Nombre, asawa ni Jocelyn, nga isa sa mga biktima nga masami nag-aaway si Christian Tulot kag Jocelyn bago nagadala ini sang babae kag iya man mga barkada sa ila balay kag nagausar sang illegal nga droga. Angot sa sining pahayag ni sang bana nga si Jonel Nombre, yari ang kabahin sang interview sa iya sang Aksyon Radio Bacolod. Kasuwanan sa sir, kasuwanan sa mga utod kaya nagtuganay na kami sa mga utod na sang ni Jocelyn.
Mga katuwang ginasa. Sila kung sila lagi mo. Silido kayo tiya sa awatan mo. Hindi nga pasabto niya nasa gini mo kaya. Ang kabahin sa pahayag ni Jonel Nombre, ang bana ni Jocelyn Espinosa Nombre, nga isa sa mga biktima sa sining pagpamatay dira sa Gardenville Subdivision. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga posible liwat ni patuman ang total liquor ban sa siyudad sa Bacolod bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases sa siyudad. Ini nga suwestyon na nagwa matapos ang pagsinapol sa Bacolod EOC kahapon adlaw Huwebes. Sa karon sa idalom sang MGCQ, ginatugutan ang pagbakal sa makaulubong ilimnon na las 12 ang udto tungtod las 6 ang gabi. Kag ang pag-inom sa pribado nga lugar, kag ginatugutan man ang pag-inom sa pila ka mga establishmento, kaangay sa mga hotels, restaurants, kag iban pa, umpisa las 6 ang gabi, tugtog las 9 ang gabi. Kahapon nga adlaw, nagdangat sa 39 ang bago nga COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod. Nagpanginbulakan ang kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Provincial Police Office para sa 11 ka mga police commissioned officers matapos gin-promote sa ranggo nga Police Lieutenant Colonel. Sunod kay Nokpo Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, ang mga gin-promote halin sa ranggo nga Major pakadto sa Lieutenant Colonel amo sanda Lieutenant Colonels Edison Garcia, Jesus Mesahon, Reynante Humukan, Rolly Pondivilla, Ruben Fajarito, Rocky Deshar, Lowell Garinganao, John Joel Batus-Batusan, Hiljan Despir, Romeo Vargas, kag Police Lieutenant Colonel Albert C. Dugang pa rin Donasco ang maini ang liwat magpangalagad bilang Chief of Police mabanwa kag syudad nga ilagin serbihan sa karon. Dugang pa rin Donasco, ginigiyahan Maninok po Regional Director Police Colonel Romy Palge ang mga na-promote nga mga opisyal nga magpasalamat sa Ginoo kag magpakita sang tampad nga serbisyo para sa mga pumuluyo. Arestado naman ang isa ka 61 anyos nga amay manapos nakuhaan sang armas luthang sa Sitio Bumbel, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava sa itong Miyerkules nga adlaw. Ang inaresto, ginkilala kay Leonardo Nipalar alias Tolendoy, residente sang Spur 2, Barangay Minapasok sa Muman nga Banwa. Suno kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station, napaslawan nga mapakita sa papeles si Nipalar matapos naaktuhan sa mga pulis nga nagahupot ini sa isa ka unit sang caliber 9mm pistol nga may isa ka magazine nga may 8 pa ka bala. Sinipalar ang hunong karon sa custodial facility sang Calatrava PNP. FDA ginrekomendar nga ibakuna sa 60 anyos pasaka ang AstraZeneca vaccine. Samtang PhilHealth nagpasiguro nga padasigo ng pagbayad sa Philippine Red Cross. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Yes, good morning na kay Steve Ramos. Maayong aga. Steve, ay, migo ko na si Steve Ramos, no? Sel Mercado, araw ng kagitingan. Yes, araw ng kagitingan sa mga sundors, no? Gina Morden, of course, good morning again. Watching from Kuwait. Erlinda Soriano. Kay Emmy Esmeralda Dolido. Sa kay Eric Nalmar. Sa kay Cars Espileta. Daddy ni sa Duran. Sige. Sige. Good morning, Daddy Boy ko no. Pando, may ara ka galibata sa Action Boy. Kalay. Action Boy do may ara ka wala na basa. Basi ara nas dalom ya. MS Esmeralda Dolido, thank you for the 50 stars. Salamat. Michael John Season, bantay ba mo kita guday mabot ko na. Halin siya to Ilis, Live Fair sa Lapante Francisco, sa Pamilya Raffles kuno, good morning. Franklin Tilogyo, shout out lang sa iyaga pamahaw subong ang iyang manghod, no? Ma'am Vanessa Mayo, nag-send sang 50 stars. Thank you very much. Rene Hamelo from Doña Juliana. Reynold Dosil. Hindi nga nadampigin naman tayo mo, wala. Kung mag-abot na sa imo. Sa New Zealand, kag sa NSB Boys kuno watching. Stephen Santillan, Larry Villaflor, good morning man. Si Cars Espilita from Barangay Maaw. Bata ni sa guro ni Kwan ay ni upod ko sa una sa obra bla sa dira sa Sanggo ni Ampan Lusod. Kasi parintin nila ni Restan. Sigfred, pa-shoutout ko sa Morales family. Mak muna Jerry Urbino, sige, good morning dira sa imo. Kay Imelda, Kap, good morning sa imo. Kay Imelda Hamelo Bagoanga, Barangay Captain sa Barangay 2. Roy Olaguer, good morning man. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, may aga. Kag, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, counting the days for our big trip to Vegas. Ay, kamanong kanto nila to sa Las Vegas mo. Jolame Texon Onyas from Pineda, Pasig City. Kay Sintos Rada Rose, nag-send sang 45 stars. Thank you very much. Si Karen gali. Dumduman ko ni si Karen sa Barangay Maaw. Yes, good morning dira sa imo. Kumusta ka na? Okay daw, hindi ko ma-recognize ang imo kaya naka-glasses ka no? Si Karen Espilita, no? Yes, dumduman ko na ni siya. Dito sa Sonag, gaubra bla sa may quality sa una mo, may Iningwell Rose di ba? Yan may napanawagan na. Daddy, kin matawag yasin mo. Daw mo na. Ay, lada ka kwento mga hanggang nila bla. May kwan bla ng ganinang baligya bulong ng ganina. Pharmacy. Nakabudlay. Kabudlay. Tawag ka lang daddy po. Nakalipat ka na gid. Mga muna tas la so, nasa hindi ko siya ma-recognize daw naka-kwan sa naka-glasses, no? Anyway, Larry Rico, good morning dira sa Puro Kalubay, Barangay Sampinit. Sa kapihanda ni Kwan, ni Lani, no? Good morning dira. Warlito Nesya, ay good morning man sa imo, no? Live sa Lapante Francisco. Ano na? Bebs Tordesillas sa Mars Transloading Maaw sa shop ni Chip Ronald. Maing aga. Alexandra Flores from Moises Padilla. Rods Montialto Pansoy. Kay Philip Isulat. Uyhada ko Carol Montoya. Rinagali, Yada Carol, good morning dira sa imo, no? Totong Hirona. Ara na sa Pakistan, bago naman kabutwa si Migo ko Totong. Dumdum ka kay Emmanuel, Totong Hirona sa una. Pero hindi sa communist. So, nakabutwa sa ato no sa Pakistan. Wow. Why gid siya guro nag-message siya masamtang gabiyahe siya. Okay. Si Ma'am Van Mangkot niya, Action Boy, where's your face mask ya?
Actually, diri sa okay lang kami diri sa Kwan sa ano kanina sa announcers booth nga wala ka face mask. Kaya lang si Aksyon Dorel, guro may ubo-ubo sa kayo na. Wala. Ano lang Action Boy, mas kaya okay lang man hambal man sa aton manager, okay mag-face mask, okay man hindi. Basta nila para sa aton man safety. Pag pagwa di karon nara na nagasok-sok na kami face mask. Tanan nagasok-sok kami di face mask. Kay Mary Joy Camero, good morning man. Dira sa imo, no? Sa kay Ma'am Cory Vidaha, Pinky Saldivar, sa Nasser McKay from Maryland, USA. Ingat kita kuno dire, no? Damo na kaso no? Bisan sa bago, bla may mga report kung nabaton nga damo man tong kaso sa bago mo. Kay dito kuya Bay. Province Action Boy, actually grabe yung 104 ang record kapon, 104 99 ka local cases kag daw 5 ka LSI, no? Damo. Bacolod 39. Sige, standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 25. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagrekomendar ang FDA nga usaron lamang ang AstraZeneca vaccine sa mga nagaedad 60 anyos pasaka bangod posible konektadong bakuna sa gin-report nga blood clots. Ginpahayag ni FDA Chief Eric Domingo, nakarecord ang European Medicines Agency sang tumalagsaon nga kaso sang blood clots sa nabakunahan nga 200 milyones ka mga tao nga nabakunahan sang AstraZeneca. Kalabanan sa mga gin-report nga blood clots ang mga babae nga nagaedad 60 anyos panumo. Suno kay Domingo, ang Pilipinas ang wala naka-record sang blood clots cases kag dapat ikonsiderar sang DOH ang pagtalana sang age limit sa pag-usar sang bakuna. Duha pa ni Domingo, kung mayara pa sang nabilin nga AstraZeneca vaccine, hindi na inaanay paghihatag sa mga tao nga nagaedad 60 anyos panubo, tubtob nga matagan sang mas klaro nga ebidensya kag guidance gikan sa WHO kag sa mga eksperto. Nagpasiguro si PhilHealth Chief Dante Gueran nga padasigon ang pagbayad sa Philippine Red Cross, public ag private hospital nga nagahatag sang serbisyo para sa mga COVID-19 patients. Sunod kay Senator Bongo, ang chair sang Senate Health Committee, na istorya niya kag ni Presidente Rodrigo Duterte si Gueran angod sa pagpadasig sang balayran sang ila due sa PRC para hindi maapektuhan ang COVID-19 testing. Dugang pa sang senador kung madasig ang cash flow ang mga hospital ang makadugang sang hospital beds para sa mga pasyente. Una na ang ginpahayag ni Senator Richard Gordon, ang chair ng PRC, nga ang PhilHealth ang may utang nga kapin 836 bilyones pesos para sa COVID-19 testing. Nagpanumdum man ang DOH sa publiko nga mga cyclist ang hindi required nga magsuksok sa face shields. Sa statement, ginpahayag sa DOH nga ang mga active transport users
ang hindi kinahanglan nga mag-usar sang face shields bangod sa posible safety risk sa tion nga usaron sa active transport. Nagpagawa sa pagklaro ang DOH kasunod nga may mga report nga mga nagabisikleta kay iban nga active transport users ang ginadakop bangod wala nagasuksok sang face shields. Sunod sa DOH, sila ang dapat magsuksok lamang sang face mask, ipatuman ang physical distancing kag hygiene practices. Nagapabili naman nga fit kag healthy si Presidente Rodrigo Duterte kag padayon nga ginahimo ang iya trabaho bilang pamuno sing gobyerno. Ini ang pagklaro sang Malacañang Abril 8 matapos ang report angot isa hindi maayo nga kondisyon sa ikaing lawas sang presidente. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagapabili nga healthy ang presidente kag nagapasalamat sa publiko sa ila kabalaka kag nagapangamuyo sang kusog kay Duterte karon nga may pandemya. Ini ang ginpalayag ni Roque sa kadlaw matapos ginanunsyo ni Presidential Security Group o PSG Commander Jesus Durante III nga 45 ka PSG members ang nagpositibo sa COVID-19. Inggan nyo naman sang presidente sang Philippine Hospital Association ang gobyerno nga aprubahan ang commercial distribution sang rapid antigen test kits para sa COVID-19 kasunod nga overwhelmed na ang mga ospital sa bagong pagsaka sang infections. Sunod kay PHA President Dr. Jaime Almora, ang pagtest sa mas madamong nga tao makabulig agud mapahinay ang paglaptas sang virus. Duman pa ni Almora na pamatudan na ang rapid antigen test kag may mataas nga sensitivity rate. Kag sa katapusan nga balita national, ginapanawagan ni Senadora Risa Hontiveros sa Department of Health nga magpakig-angot sa business process outsourcing companies agud mapasanyog ang kapasidad sa gobyerno may kang tanan sa hospital referral hotline. Sa palayag ni Hontiveros, madamo na sa nabudlayan nga mag-contact sa One Hospital Command Center bangod madamo man sang padayon nga nagapanawag kag nagapangay sang bulig. Suno kay Hontiveros, madamo sang BPO company sa Pilipinas kag oras na agud i-utilize ang ila kapasidad pagi sa pagbaton sa matawagi kan sa nagkalain-lain nga pasyente para sa mga hospital referrals. Madumduman nagligad nga semana ginpalayag sa isang opisyal sang OHCC nga wala sila sang call forwarding rason nga nabudlayan mag-contact ang iban sa ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6 Media. Good morning, anak kay Doña Elena Alegarbes. Kag kay Ma'am Van Mayo. Nag-trending kuno sa kita sa Amerika kay sa story bala nga gin sa may day ni sa story bala ni Ma'am Van daw damo gi kuno ga view so nag-trending sa Amerika, no? Wow. Sige, go. Sige, kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio. Ang D3 Bio pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang power kay Krisha Barrientos sang NHA Barangay Panukoy alin kay Lolo kag Lola mo Fred kag Susan Verde Blanco. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gamon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabal. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!